The Hiligaynon word manggaranon means rich or wealthy in English. Manggaranon. Manggaranon. So, manggaranon siya, pero mapainubuson. Manggaranon siya, pero mapainubuson. That means he or she is rich, but humble. So, siya is he or she, it's gender neutral. Mapainubuson is humble. Ubos means, like, at the bottom or at the low part, something like that. So, mapainubuson is humble. So, manggaranon siya, pero mapainubuson. Pero is but. Manggaranon siya, pero mapainubuson. Ang manggaranon naghatag sang pagkaon. Ang manggaranon naghatag sang pagkaon. The wealthy businessman or business person gave food. Manggaranon is wealthy, hatag is like give, and then pagkaon is food. Ang manggaranon naghatag sang pagkaon. Ang manggaranon naghatag sang pagkaon. Manggaranon ang iya paminsaron sang ideya. Manggaranon ang iya paminsaron sang ideya. His or her ideas are rich or full in thought. So, iya is his or her, paminsaron is like thought, and then ideya, that's ideas in English. So, manggaranon ang iya paminsaron sang ideya. Manggaranon ang iya paminsaron sang ideya. Indi tanan nga manggaranon malipayon. Indi tanan nga manggaranon malipayon. It means not all rich people are happy. So, tanan is like all, manggaranon is rich, and then malipayon is happy. So, indi tanan nga manggaranon malipayon. Indi tanan nga manggaranon malipayon. Manggaranon siya, pero mapainubuson. Ang manggaranon naghatag sang pagkaon. Manggaranon ang iya paminsaron sang ideya. Indi tanan nga manggaranon malipayon. And that is all for the Hiligaynon word manggaranon, which means rich or healthy. Manggaranon. Manggaranon.